Yes, hello mga angkos na may gabi, no? May gabi sa ating barangay, Kanroma. Sa tanan nga pamuluyo diri sa ating barangay no tanan mga barangay officials. May gabi sa tanan, labi na din sa ating mayor no sa Pontevedra si Jomar Alonso. Mayor Jomar Alonso no, sa Municipality of Pontevedra. So ay ka diri subong sa may abong barangay hall no barangay Kanroma para interview nato ng ating punong barangay walang iba kundi si punong barangay Ricardo de los Santos Jr. no. So kap interview ko si mga gamay na sa aton nga event diri sa barangay ang Pangmugon Festival 2024 no. So kap sino ini ang nag-organize ng aton nga Pangmugon Festival sa aton barangay Kanroma? Una-una sa tanan mayong gabi no sa atong mga tagapanood no. Ako nagapasalamat gid una sa suporta sa atong pinamanggan na mayor si Maria Alonso kag ang atong board member si Jovin Alonso. Sila ni ang agatag suporta sa aton kag sa atong barangay para matigayon man ang atong mga aktibidades sa atong barangay. Ila upod sa akong mga barangay council mga kagawad no nga nagasuporta ini kaduang Pangmugon Festival sa Barangay Kanroma. May kadua ini nga Pangmugon pagasugdan sa February 22 alas 2 ang sang hapon may parade, may street dance kita no so live cover kita sa street dance pupunti ka sa jazz ini may kalabaw contest man kita nga saga parade sa atong mga music no pero sa 21 may live band kita dire no may live band man kita dire o sa 18 may alumni homecoming man ta sa atong eskwelahan kag sa elementary team man sa atong eskwelahan no. So sunod-sunod ang aton nga mga activities diri sa paglaboto na barangay pasalamat man ako sa Buligman siyempre sa organizer kay Ronald Escarmoso kada siyempre sa atong mga barangay kag sa mga pamuluyo nga nagasuporta man sa aton nga buligid no wala unta sa pagbulig para matigayon ang aton nga mga aktibidades sa atong paglaboto nga piyesta sa February 22. So what's out tanan kamo enjoy kay live ni Uncle Nobs ang aton nga palugwaon sa 22 kag sa palaboton ng aktibidades sa aton. Okay, sa Kapso, ang ini nga Pangmugon Festival ay kapila ni iwaton. Ikaduha na siya nga iwaton kay nag-create kita sa aton nga festival. So ang magadaog diri madamo siya kwaon naton para sa aton nga festival man sa aton banwa. So ang i-complex siya sino madaog magadugang na kita sa mga dancer naton kag mga uniform man nga para ano ta sa May no sa May 12 o May 9 na ang aton nga pesta man sa aton nga municipal. Okay, so kap ang sino ang mga guest naton diri sa aton nga barangay sa palaboton naton nga festa? So yung una gid invited na sila ang aton nga mayor, ang aton nga vice mayor kag mga konsehal ati man diri. So yung iba ng mga kapitanes makadto man diri para mag-witness man sa aton nga festival kag ang aton nga board member nga si Okay, so last na kap may nagamangkot sa akon kung Pangmugon Festival ang aton diri nga festival sa barangay. So ang Pangmugon kutsingan nun, ang Pangmugon pangabuhi no. So aring dire may Pangmugon kita naga-ani kita, naga-kargatapas kita kay puro farmers man ang aton nga pangabuhi diri sa aton nga barangay. So creative ni naton kay isang nakalang bigat dito mga naton mga pawasa ko so ginuwagi naton sa aton nga signature nga ngalan nga mula sa Barangay Kanroma, din sa Barangay Kanroma, ang Pangmugon, pangabuhi sang taga-Barangay Kanroma. So, barangay natin nila sa February 22, 2024, ang Pangmugon Festival sa ating Barangay Kanroma, no? So, headed by Punong Barangay, Honorable Ricardo de los Santos Jr., and sa tanan niya kaupo niya sa barangay official sa ating barangay. So, thank you so much. Pero bago, pasalamat man ako sa tanan-tanan sa imong mga bulig, no? Thank you so much. Ginalay mo nga aton nga mga basketball, volleyball, tanan nga activity sa barangay. Dako ini nga mga bulig para ma-showcase man naton ang atong barangay. Kag ang aton nga mga OFW sa abroad, no? Galantaw sila, pasalamat man sila kay
do ari lang sila kuno di sa barangay Kanluma kay nakita nila ang kasadyahan man diri sa atong barangay. So nagpasalamat ito sa imong Colnags. Uncle Rose TV. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Wahia wahia hey, wahia wahia hey, wahia wahia hey, guya ya hey, guya hawe oh hey. Pamugon Festival. Pamugon Festival.